pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sing isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma. May pila ka mga tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos sa 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton pamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka mga earpiece sang aton nga mga earphones. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi.
Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Din magkuha sang kabayo si Hindre. Ambot man gani, ah. Pero basta, madamo siya sang kabayo, Juan. Kag kada adlaw, nagadugang lang ang iya nga kabayo. Kung gusto mo, manilag kita sa iya, Juan. Para bala makahibalo kita kung di siya nagakuha sang kabayo. Sige Maayo man ang aswisyon, Maria. Oo Basta ikaw, Juan. Kabalo ka naman. Ikaw lang yung akon nga one and only. Kung matutiba na nato ang sikreto ni Henry, patod nga mangin maggaranon ka man, Juan. Basta. Manilag kita kay Hindre ngayon na. Hapita lang ko di karon ha. Okay, ara dayon. Kag bilang inspirasyon, kantahon ta balang aton nga timso nga duha. Makanta naman. Ba? Si Pilimon na. Kag nagabasa siya? Ati Mayo. Basi makapasar na siya sa tuwing ngayon eh. Makibot man ta nga makita sa nga nagabasa ba? Pero Mayo, abi pamatian tang ginabasa ya. Nagapanakayon, sasakayan ang mag-asawa. Ang lalaki, abogado. Sa malain niya palad, nahulog ang abogado sa tubig. Pagtuba niya sa tubig, gilibutan siya sang mga bagis. Aba! Apang, wala gintukob sang mga bagis ang abogado. Kundi, gintibong nila ini pasaka sa bangka. Siling sang iya asawa, milagro. Siling sang abogado, hindi na yan milagro. Nagabulig lang sila sa ila pariyo. The end. May adlaw ka kay Paz. Ikaw naman gali, Pedrito.
Wala ka man gihapon madudla? Bueno, kabalo na ko sang tuyo mo. Nga ma-challenge ka naman. Uti, sugura na naton. Ang pamangkot amo ini. Ano ang sari sang tao nga kung ilubong gani, ginahatagan sang gansalot? Kapos na, sarhinto ah. Sala! Ati, Kapitan eh? Sala! Ati, ano maginisabat ka kay Pasman? Patay nga soldado. Buti, perde ka naman gyapon. Wala ka makasabat sa akon pamangkot. Gani, hindi ka man gyapon makasugilanon sa akon bata nga si Vicky. Ati, sigan, mapaulit na ako ka kay Pasa. Mano ka man de? Batan, tanaw abla si Barikuson, no? Na patod nga ako naman sina ang ginalibak niya. Nga nakabalo ka siya tagoyaw? Hindi makita makabati sa niya tingog? Ay, Matan, makaibalo ko iya mag-lip reading. Inang makabasa bala sang tikab sang baba. Ay, gali. Kag hindi lang ina, samtang nagatikab ang iya baba, nagatulok pa siya sang masakit sa akon. Sino? Si Huleng? Si Barikuson. Kag nakaibalo ako, nga ginaplanuhan nila ako nga halitan. Halitan sang ano? Halitan eh. Basi kung ipabakol niya ako, o kung lumayon. Aba, lumayon. Dayawi ko bala si Mocho tagoy mo. Ikaw mismo nagapaog sa kaugalingon mo. Ay, Matan, kabisado ko ang Barikuson nga ina. Gani antes siya makahimo sang malain sa akon, unahan ko siya. Ala! Migo Talyo, tama ka tugnaw kagabi. 5 kahabol lang ako ginahabol. Tugnaw man gyapon. Wala na yan, Migo Mores. Sang una, nagkanto ako sa Bagyo. Susperte ka, tugnaw mo. Nga, amigo Talyo. Lapit na lang to sa Amerika. Agabi mo, Migo Mores. Kung maghambal ako, ang tinaga nga nagagwa sa akon baba, nagahimo nga tinipik sang ice. Ang ginahimo ko sina, ginaprito ko anay ang ice para nga makahibalo sila kung ano ang nagagwa nga tinaga sa baba ko. Dipuga. Anong oras? Puloy,
Matuod ba lang ginireklamo sa asawa mo nga ginhaboy mo kuno sa may bintana? Oh, Kap. Pero wala ko ato paghungda, Kap, Sa sulod sang anom ka tuig, permi ko man siya ginahaboy sa bintana, Nga ginahaboy mo siya sa bintana? Ano abi, Kap, kay tama siya kagahod? Halin sa aga hasta sa gabi, wala patay ang busina sang iya. Ba! Kagdason, Kap. Wala man siya nagareklamo. Ate, sobra na gid man siguro ginabuhat mo sa iya. Gani nga na nagareklamo sa puloy. Nalipad, abi ko, Kap. Nga, nagsaylo, gali kami sa third floor sang apartment, gamon, ginarintahan. Tilala ko man gani, Kap, nga kadako sang iya lagbong. Oh, nano ka, Nelson? Ano daw sa Biyernes Santong, guya mo? Dapat magpasalamat ka kay Duterte kay wala na ang COVID. Duterte man. Wala ko ya mainit, Nadakpan ko ya sang pulis. Nga ako lisensya, wala pa marinyo. Hindi ko makadala sa taxi, Nanulan lang na karon. Wala pa kong udaan mapadala ni Susang sa pensyon ko. Kapalakaon ng adaan kay Matan. Daw sa palatyon. Maayo, pasuni ang amo. Kay may salapi sa bule? Hindi, 5 sa buli. Aryo, may naisipan ako nga pagi. Nano na nga pagi, Chutagoy? Manguldap ta. Wala. Ay, Chutagoy? Bisan amo lang ko sini. Gusto ko yang mabuhi isang dungganon. Kagisa pa, kastigohon ko yan ibiti kung mga awat ko. Mayo niya, kay kulba lang ang kapital ta. Sa pa Nelson, si Barikuson man ang hulda punta. Abi, maminsar kita sang mayo nga pagi. Agod nga makakwarta kita, Chutagoy. Ano abi Nelson kung mabaligya ta bra kag pante? Pante kag bra? Ay, nagaluano ka man imo, Chutagoy man. Nga pante kid ka bra nga aton nga ibaligya. Makauluya na ya. Mapakuno-kunot ang mga agi Hindi gani si Matan na lang ang akong updon sa pagbaligya. Dason pwede man na nga baligyaan namon si Huling kag si Barikuson. Tsansa ko na ni Nelson, tsansa ko na ni, nga makita ang ilang mga tinago. Sulisitahon ko kung daw hasta diing gidang barikos ni Barikuson. O sige na, lakat na. Kaya may mamiting kami ni Matan sa amon plano. Aba!
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!